Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Our time alas 7:14. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time alas 7:15. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Ginhingadlan si Bacolod Mayor Evelio Leonardia kag pito ka iban pa bilang Man of the Year sa Asia Leaders Awards sa 2019 sang Nobyembre 19. Magluwas kay Leonardia nakabaton man sa mga pagkilala si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, Presidential Spokesman Salvador Panelo, anay Senate President Manuel Villar kag iban pa. Nakuha man sa Bacolod ang Tourism Award bangod sa wonderful festivals na ginahiwat sini. Ang Bacolod City, ang may Mascara Festival, Bacolaudet Festival, Diwali Festival, Chicken Inasal Festival, Halandumon Festival, Ram Festival, kag Christmas Festival of Lights. Ginpaandaman ni Senate Committee on Agriculture and Food Chair Cynthia Villar ang mga ahensya sa gobyerno nga manabat sa Senado kung mapaslawan sa pag-implementar sa mga programa nga nagabulig sa mga mangunguma sang humay. Sa pamulong-pulong sang Senador sa ika-14 nga Negros Farmers Organic Festival sa syudad sang Bacolod, iya ginpahayag nga may 947 ka mga munisipalidad sa pungsod ang makabaton sang 5 milyones pesos nga balor sang farm equipment kag machinery kada tuig bilang bulig sa mga mangunguma sa idalom sang Rice Competitiveness Enhancement Fund. Dugang pa ni Villar dapat ipatuman ini sang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization kag Philippine Rice Research Institute. Pila pa sa mga bulig nga ginapresentar sang senador nga dapat ihatag sa mga benepisyaryo nga mangunguma paagi sa Departments of Agriculture kag Environment and Natural Resources among binhi sa humay, composting kag plastic recycling facility. Ginklaro ni Senate Committee on Agriculture and Food Chair Cynthia Villar
nga wala gin suspend ang importasyon sang bugas sa Pilipinas kundi ginlimitahan lamang bangon sa pag-umpisa sang harvest season. Sa pagbisita ni Villar sa syudad sa Bacolod kadungan sa unang adlaw sang Negros sa Farmers Organic Festival, ginpahayag sini nga ginsugdan na sang gobyerno ang pagpatuman sang mas istrikto nga pagsulundan sa pag-issue sang sanitary kag phytosanitary import clearance sa mga rice traders. Ining nagapanguna nga kinahanglanon antes pahanugutan ang mga traders nga maka-import sang bugas. Nagapati ang senador nga madamo sa mga rice importers ang mapilitan nga magbakal sa bugas sa lokal nga mga mangunguma. Base sa datos sang Bureau of Customs, 1.9 metriko tonelada sang bugas ang nagsulod sa Pilipinas antes pa naman maaprobahan ang rice tarification law sadtong bulan sang Marso. Nagasalig si Senate Committee on Agriculture and Food Chair Cynthia Villar nga maaprobahan ang ginaduso nga pag-amendar sa Organic Agriculture Law of 2010. Sa pagbisita ni Villar sa ka-14 nga Negros Farmers Organic Festival sa siyudad sang Bacolod, ginpahayag sini nga sa karon una anay nga ginatutukan sang Senado ang pagpasar sang 2020 proposed national budget. Matapos sini sunod sa senador matalakay na sa plenaryo ang pag-amendar sang kag maaprubahan. Sa public hearing sang Senado nagligad nga bulan ginduso ni Villar ang pag-amendar sa kasuguan nagud ilisan ang international certification sang Participatory Guarantee System o kon PGS sa pag-issue sa organic certification sa mga organic farmers. Suno kay Villar mas barato ang bayad sa PGS bangod ini ang 600 pesos tubtob 2,000 pesos lamang kada tuig ikumparar sa isa kagatos tub 150,000 pesos nga international certification. Ang PGS amo ang alternative third party certification agud buligan ang mga magagmay nga organic farmers nga makakompete sa lokal kag pangkalibutanon nga merkado. Sa iban nga balita lokal, nagapangayon sang bulig ang mga manghumas sang Hacienda Manzanero Agrarian Reform Beneficiaries Association ako na Hambarba sa may barangay Busay kag Dulao, Syudad Sumbago sa pamunuan ni Japhet Masculino sang Negros Occidental Provincial Agriculturist Office. Suno kay Eileen Suspenye, apektado ng ila grupo humalin sang ginpatuman ang pag-liberalize sa importasyon sang bugas. Suno kay Suspenye, duwa nakaka-cropping nga napierde ang ila asosasyon. Bangod ako ang ila nagasto nga resulta sang mataas nga presyo sang abono kag pesticide. Nanawagan man ang grupo kay Masculino nga buligan sila nga mapalambot sa panguluhan ni Presidente Duterte nga ibasura na ang rice tarification law. Ginadilian ang pagbaligya sang palupok sa Machangge, barangay kag mall sa siyudad sang Bacolod. Ini ang pahanumdom ni Executive Assistant Ernesto Pineda, pamuno sang Task Force Paputok 2019. Sa press conference, ginpahayag ni Pineda nga ang firecracker zone sa likod sang Pope John Paul Tower II ang nagaisahanon nga lugar sa Bacolod nga pwede baklan sang palupok kag wala na sang iban. Suno kay Pineda, sa 68 na mga firecracker vendors ang nagumpisa sa pagproseso sa ilang permit o kung special permit valor 1,500 pesos kag ang subject pa sa approval sang PNP Regional Civil Service Security Unit. Sunod kay Pineda, may isa ka mall sa east nga bahin sang syudad ang nagkuha sang special permit para mag-display sang dami nga palupok nga ilagin paboran. Nagpahanumdum si Pineda nga ginadilian man ang pagbaligya sang palupok sa mga menor de edad base man sa ordinansa nga napasar sa syudad sang 2015. So, tanan nga firecrackers and pyrotechnic devices nga ibaligya outside the designated area is illegal. Si Executive Assistant Ernesto Pineda. Angot sa mga balita, nagpakabayang Task Force Paputok 2019 sa Bacolod City sa mga punong barangay nga magsumiter sang rekomendasyon sa Community Fireworks Display Designated Area kon CFDDA o kon lugar nga pwede makapalupok ang ilang mga pumuluyo. Ginpahayag ni Vemver Ray Buenafe, Technical Assistant ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzalez buwas nga adlaw Bernes, Nobyembre 22 magasapol ang mga kapitan sa Bacolod o po ng mga kagawad nga assign sa Peace and Order Committee para hambala ng CFDDA. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, ang pamuno sa Task Force Paputok, ang rekomendasyon sing kada barangay ang iga-inspect pa sa Bacolod PNP kag Bureau of Fire Protection. Sunod kay Pineda, pwede nga dakpon sang pulis ang isa ka tawo nga nagpalupok sa hindi otorisado nga lugar sa ila barangay.
Ginaimbestigahan sa karon sang anti-red tape core team o kon ARTA ang syudad o kon sang syudad ang apat ka mga regular nga empleyado angot sa ginaligar manumaliya nga transaksyon sa Social Development Center. Una nga ginpahayag ni Roslyn Rubrico, pamuno sa SDC, may 5 ka mga house parent ang ginkakas bangod sa ginaligar pagtolerar sa mga children in conflict with the law kag children at risk samtang ang 3 ang ginassign sa iban nga talatapan. Ginbolgar ni Executive Assistant Sammy Montoya Sr., Cluster Head sang SDC, lakip na sa maging aligar manumaliya sa sentro amo ang pagpasulod sang droga, pagrenta sang house parents sang cellphone sa mga kabataan, paghilway sa mga kabataan, ginaligar prostitusyon, pagpagwa sang pagkaon kag iban pa. Suno kay Montoyo, 4 sa karon sa mga house parent ang gina-review o kung ginapadalaman ang ilang records. Ginahulat sa karon sa SDC ang pagpatuman sang 2 milyones pesos nga improvement sang SDC, labi na ang pagpataas sang perimeter fence. May arang na nakahulam cellphone sa parkilaw. Direkta akong nagpasas ang droga sa sagwa sulod sa pasulod. Kung ay fans na nagpapalagyo sa priso for Si Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 7:22. Sa ato naman nga mga ka-aksyon ining Life Extension Vitamin D3. Life Extension isa ni ka super vitamin hormone ging classify nga may therapeutic effect but silingon bulong gini siya sa mga nabat nga balatian sa aton lawas, that is why rekomendado ini sa aton nga mga medical doctors. Ang tag napulo ka pesos lang kada soft gels ni available sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Sigurado lang ang ato mabakal nga LE para nga sigurado kita nga authentic kag original ina, no? Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre ang aton nga medical check-up upod sa aton medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, pound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Hindi ba na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 DTX 500 sa online kag pwede i-deliver sa inyo palayan. Pinagi sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte nagpathag vape pwede nga magamit sa sulod sang balaya. DOH king kumpirmara ang 3 ka mga panibagong nga kaso sang polio sa Pilipinas. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Balita Morning Edition. Kagambay di siya ang alkalan nga vitamin C na
Rodrigo Duterte kung luyag sini nga maghalin siya bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs kung ICAD. Suno kay Robredo kung nagsala si Duterte sa pag-appoint sa iya, kag kung luyag sini nga bawion hambalon lamang ini sang Chief Executive, bagod hapos lamang siya nga istoryahon. Nagpangabay man si Robredo kay Duterte nga dapat ipatag sa iya kung ano ang sakop sang iya nga trabaho. Nagapati si Robredo nga madamo ini sa mag-contribute sa kampanya kontra illegal nga droga. Suno pa sa Vice Presidente, wala man ini sang plano nga kuhaon ang trabaho sa iban kag iya lamang ginatrabaho kung ano ang ginapaabot sa iya bilang co-chair sang ICAD. Sadtong Martes, ginpahayag ni Duterte nga hindi niya masaligan si Robredo bangod kabahin ini sang political opposition. Sa iban nga balita nasyonal, ginpabura ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang ginsestyon ni Senador Panfilo Lacson nga tagan sang duga nga PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa sa plenary deliberation sa graduso nga 2020 budget sang DILG. Ginpahayag ni Lacson nga kung OIC lamang, limitado lang ang poder ni Gamboa. Bangod sini ginsesyon ni Lacson kay Anyo nga bilang chairman sa National Police Commission nga magpagawa sang resolusyon nga nagatugot kay Gamboa nga magpungko bilang ex-officio sang NAPOCOM kag maka-appoint sang second level officers. Suno pa sa senador, mas maayong nga mahatlag ini nga grant nga kay Gamboa, ilabi pa nga wala pa sang may napili si Presidente Rodrigo Duterte bilang masunod nga PNP chief. Wala ginakabig ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga illegal ang pangabay ni Ana Bucor Chief Nicanor Faildon nga i-realign ang 1 bilyon ka pesos nga pondo para sa Regional Correctional Facility sa probinsya. Sunod sa senador, hindi ang illegal o kung hindi illegal ang pangabay ni Faildon kundi improper kag makaduluda. Gin-question man ni Drilon kung ano ang motibo ni Faildon sa ginpangabay nga realignment nga mahimo konektado sa plano sinisadto nga magpapili sa eleksyon sa Mindoro. Una diri ginbulgar ni Senator Sani Angara nga may sulat nga ginpadala si Faildon sa Senate Finance Committee nga nagapangabay sang realignment sang pondo sa iya probinsya sa Sablayan, Mindoro. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 7:34. Sa atong mga bukol naman nga retubo sa lawas, sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi. Maginom na sa Salazar capsule, makatunaw sa mga breast cyst, mayoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Salazar capsule ang iniwalawas para nga hindi matubuhan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. May alibyo. Mabakal naton sa mga botika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Arnay sa tuban ng Gate ng Pag-aom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine. Pangita lang si Doc Romel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabangod posible tapikan ikaw sang balitian niya colon cancer. Gani rin ang solusyon super sa problema sa constipation o kon kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niyo colon pinagi sa pag-inom adlaw quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber kung resulta ay kombinar ang pag-inom. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 7:35. Duga nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
aksyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 7:41 kagaron sa detalye na sa balita international. Nagpanawag si Prince Andrew 59 anyos sang Britanya siyang public duties ni matapos ang aligasyon nga nagpakikilawas sini sa 17 anyos nga dalaga ginpakilala sa iya ni US financier Jeffrey Epstein. Ang ini nga kontrobersiya ang ginkakibot sang royal family rason nga nagdesisyon ang kadua nga bata ni Queen Elizabeth nga magpanawag sa pwesto. Nagpabutyag si Prince Andrew sa kahandaan sa namang investigasyon nga patigayunon batok sa iya. Sunod kay Virginia Giuffre, isa sa mga nag-akusar kay Epstein, ginpilit ni nga magpakighilawas kay Prince ang 3 ka beses nga ginpanginwala naman sang prinsipe. Ginaragway sang Buckingham Palace nga personal nga desisyon ni Prince ang iya ginhimo. Sa naman
Na balita entertainment action Dale. Di ba familiar ka man sa aton nga? Sa aton gidya. Kay ano bala kay Marcelito Pumoy, ang singer. Sa PGT. Yes, Action Dale. Kay man Action Dale, siya ni nagdaog mong sa Pilipinas Got Talent. Kay man Action Dale, subong nag-appeal siya sang prayer para sa iya nga pag-intra sa ano Action Dale sa America's Got Talent The Champions Edition. Hindi niya basta-basta Action Dale kay iya mga kontra mga champion niya, di ba? Para sa nang diri nag-champion sa PGT or nag-champion sa iban man to nga mga lugar so muna hambaya happy gid siya Action Dale nga muna maka-intra siya nga mag-start ang season 2 na ni actually sa January 6. So muna nya kabay pa nga i-support siya kuno sa mga Filipino. Of course, di ba gina-support ginaya sa muna. Nami di ba siya ni ang dual ang iya nga voice. Gadoble kara, pwede siya kabayi, pwede siya kalaki, falsetto man. Go falsetto. Yes, doka ano kagid Action Dale ka singer kagid siya. Kay man Action Dale kagi man siya guest sa sikat balang the Ellen DeGeneres show sa 2018. So good luck gid saya. Bali next year pa ni siya Action Dale, pero good luck gid kay Filipino pride naman ini, di ba? Pero kung votation lang nga support ang ginapangayo niya online or through text, ang Pinoy hindi gina magpa-fair reaction doon. Nagpanguna always. So let's see kung anong mga mechanics ang sininga competition kag kung paano natin masuportahan na ang pride sang Philippines. Yes. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa namang sports balita nakibot man si Philippine Sports Commission kon PSC Chairman Butch Ramirez sa natukiban nga naglambot sa 50 milyones pesos ang gingastos ang gobyerno para sa pag-usaron nga Cole John sa 30th Southeast Asian Games sa SEA Games 2019. Suno kay Ramirez, wala ini sang ideya sa balol sang Cole John kag wala man gid paabot ngayon ang mangin isa ka issue. Gintugyan na lamang ni Ramirez sa Commission on Audit kon COA ang pagdesisyon kung bala overprice ang ginpahimo nga Cole John. Una na nga nagdepensa si Presidente Rodrigo Duterte sa balor sang Cole John nga sino sa iya wala sang korupsyon sa mong issue bangod national artist ang nagubra. Nagpabutyag si Ramirez nga handa magatubang sa namang investigasyon para may baluan sang publiko ang kamaturan sa likod sang kontrobersyal nga Cole John. Kag sa ato naman balita negosyo, plano sang Regent Foods Corporation nga mag-relocate matapos apinan ni Pasig City Mayor Vico Soto ang mga ginpasakaan ng empleyado bawod sa ginpatigan nga labor protest sa tong Nobyembre 9. Nag-apilar si Soto nga bawion ang ginpasaka nga kaso sang kompanya batok sa 23 nga mga trabahador nga naresto matapos ang protesta. Sa ginpagwa nga pahayag sa ilang Facebook page, ginpahayag sang kompanya nga ginarespeto nila ang pahayag sang alkalde kag pati nang kinamatarong sa mga trabahador nga magpatigayon sang matawhay nga protesta. Apang ginpahayag sang kompanya nga napaslawan si Soto nga pamatian ng ilang nga bahin. Suli sa ginmention ni Soto, gininsister sang RFC nga hindi naging matawhay ang pagpatagayon sang protesta sang mga trabahador sa gawa sang planta sang food firm sa tong Nobyembre 9. Sa piyak sinina nindugan ng food firm sa ila posisyon kag wala mahadlok sa anuman nga paandam ni Soto. Nagapati man ang kompanya sa justice system sa pungsod. Samtang sa ato naman currency exchange rate as of November 21, 2019, ang US dollar 50 pesos kag 92 centimos. Aksyon Balita Morning Edition. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Dale! Happy Thursday. Happy Thursday. Yes, kadasig lang sa inadlo Action Dale, no? Tapos sa ano lang, Happy Monday! Subong niya Happy Thursday. Pila na lang ka days, Action Dale, antes ang Christmas. Pila na lang ka days, lapit na lang. Arad Action Dale, Kita mo. 34 days. Perfect! Kag 41 days. 34 antes ang Christmas Day. Kag 41 days antes ang New Year's Day. Perfect. Kadasig na lang gid. Gamay na lang gid. Less than a month na lang. Gamay na lang ang sipa. Busipa gid. Pajak-pajak. So sige Action Dale, sa aton nga balita espesyal, subong ya nga adlaw aton pagaistoryahan paano ka bala mangin isa ka non-toxic person. O hindi ka hilo sa imo mga friends, Action Dale, o sa imo mga isig ka pareho. Oo. Ikaw, Action Dale, gusto mo mangin hilo?
Ano na siya ba? Ano naka-toxic ka ba lang nga tao? Hindi, nga doon ikaw nagpa-stress sa tanan niya tao. Siyempre, hindi. Of course, dapat diba? Positive vibes, spread love, spread kindness. Correct. Ang magagmay nga bagay, hindi pagpadakoon, di ba? So, action dahil una ged, paano yung malikawan? Kung mo kaninga sa isang pagkatao, ti Ario, para gini sa imo, para at least mahagan-hagan mo ang action day lang yung mga attitude. So, una, don't make everything an issue. Kaya hindi tanan nga bagay, issue action day mong, di ba? So, mga magagmay lang mga bagay, hindi pag do seryosohon mo ganyan do pang doon mo nagid action day lang mo ng mga yung mga isig ka pareho. Nan. So, muna para maging tawhay lang ang life bala. Kaya ikaw na pektor action day, di ba? Nan. So, next, i-celebrate mo man ang success ng ibang tao. Ikaw action day, gina-celebrate mo man ang success sa ibang tao. Of course. Perfect. Siyempre, dapat sila ma-final. Pero sa ibang nga pamagi action, Dorel, pwede ka daya kung wala. Kaya naghatag dila ang regalo, sila dila ang mga achievement. Bisan na simple nga greeting sa social media action, Dorel. Simple nga pag, uy, congrats. Tapos sincere nga congrats. Di nga congrats, pagtalikod mo, lain-lain ang hambal. Napadiwala yun, ba? Congrats. Wala na, di ba? So, hindi siya nami action Dale. And then next, stay away from negative conversations. Na makabati ka na gani action Dale sang do hindi na gani amo, ikaw na mismo palayo sa imo kagalingon. Kay kisa do amo man naga sa imo action Dale mong kung baga mo man do nagatulod man bala sa imo nga mangin mangin negatibo ka man o kan may hamba ka man hindi amo ti makasala ka man sa imo isig ka pareho, di ba? Ikaw na lang adjust kun baga. Yes, ikaw na lang adjust. Kay sila guro ambot natabo ti amat-amat na sila. At least sa uli ba ma-realize nila nga do hindi amo. Correct. Tapos, next, slow down and practice self-care. Hindi pagpatami mo kagalingon action Dale. Halungi mo kagalingon. Kag, okay mo na action Dale nga ma-help ta every time bala sa mga tao. Pero, arabalang kisa, binili man mo kagalingon. Correct? Care. Perfect. Self-love. Yes, self-love. Kaya kis atamaan mo ka buhos, action Dale, ikaw sa imo balik ang do ka painful bala ang mga bagay nga kis hindi na makaya sa aton nga mga ka-actioners. Action listeners Hindi pwede ang selfish. Yes, selfish. So dapat self-pig. Okay. So next action Dale, unfollow toxic social media accounts so managa-spread bala sang do ka pirmi na lang sila bala action Dale pirmi na lang sila stress, pirmi na may kontra, tanang giho, hindi ka makamanaman. Gina-post din sa social media. So, ga-affect na sa imo nga do ka everyday life. Diba? Siyempre, sa imo nga personality, nag-reflect, action Dorel. Permi ka bala garant ka nga wala man sang pulos, nonsense. Yes. Ara ka iba nag-rant dira para lang abi magsikat, no? Para mag-well known sa social media. Kuha likes, sa mga balati, hindi manami. Tapos may arab lang, kung may problema ka, may kaaway ka, post ka na dayon. Kaya iba na yung comment action Dale, wala ginatuod yung care sa mo. Gusto lang niya makichismis. Ang iba na namian magbasa, pero hindi tanan. Yes, hindi tanan. So, may kontra naman siya mo noon di ba? PM na screenshot. PM naman dayon. Kung hindi mo gusto mangin topic, mangin talk of the town, mas mayong nga gusto kita mag-viral sa maayong nga pamaagi. Yes, correct. Spread the word of God, ang maayo dira nga mga butang. Ay importante maka-inspire kita sa iban nga tao. Perfect. Ang mo gin-action Dale. So, ang next, stop looking for the wrong kind of attention. Nando ka mo maras action Dale, sa mga pag-rant mo dira. Ni mga KSP. Yes, mga kulang sa pansin. Yes. Tapos, action Dale, apologize to people you've hurt. Agi ka na action Dale. Sorry ka sa mga tao. Lugin panubog. For example, si Attorney De La Vega. You know, the background. At least nag-okay na ka mo. Pero okay na niya, bisan lawig ang time nga hindi ka makasaryanay because nag-heal man mo through time action Dorel. And then ma-realize niya, I need to say nagakuha sorry. ka bala kusog. Correct. Para lang makahamba ka. Sorry dira, kag maka-patch things up. Kamulang inyo dira ang mga issues sa kabuhi. Actually, kung makahamba ka, sorry, action Dale. Kung kag sincere man yung pag-sorry, do ka mag-an, di ba? Mag-an lang siya. Ganiwang ka na siya. So, last action Dale, stop talking behind people's back. Pagpanglibak.
Amo na action dahil hindi gid namin ang pagpanglibak. Libak ka sa maayo nga pamaagi. Ngoy ka ano ginabasa iya. Amo na hindi kay libakon mo nga do ikaw ang perfect. Correct? Correct. Sige. Ang iba sa group chat. May So, kilala ko na mo. Sa group Sige chat. lang, bay lang at least basi mong pawana sila dason. Kabay pa. Sige, action day lang. Sige, mo lang natin yung balita Sige. special. Ay, by the way, ginag-greet lang sang good morning si Joel Madalugdog. Good morning, Action Dale. From Madalugdog Building, Binalbagan, more power. And kay Rosenet Paul Saldado, mayong agaman. And kay Maria Grace Eugenio Fermin, Jepoy Kalingkag, Roderick Dombrique Toringan, Riza Garcia, mayong aga. Yeah. So may mga birthday subong adlaw action day la. Happy birthday kid. Happy birthday. Today is November 21. Lapit na lang gid. Lapit na lang gid ang Desyembre. Nangangamoy 13th month. Yes. Sa mga nagahulat-hulat. And bonus. Ang iba wala pa nagabot ang 13th month pay pero may ginapangutangan na. Oh, ay kasad. Kasad. Hindi mo bala ma-appreciate ang imo pinaghirapan sa sulod sang 12 ka bulan nga pagtrabaho. So sa amo na action day nga na-experience subong nga ang 13th month pay wala na sila na-excite kay ginutangan na nila una. Tani next year hindi na po utangan advance. Para gid nila ma-feel nila ang ilang sakripisyo, ang ilang balhas, ang ilang overtime. Yes, kid. So, good luck sa mga nagahulat-hulat sila nga 13 months. Siyempre, sa mga gobyerno, early na nagabot. So, spend your money, your bonuses wisely. Perfect. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 7:53. Kag inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Webes, Nobyembre 21, 2019. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.